aga sa tanan. Ako gali si Vanessa Soberano. May 4 ka bata. Kag 13 anyos na giupdanay sa akon bana. Pauli, istoryan ko ang akon banang kung ano ang maayo nga itudlo sa amon kabataan kag kung ano ang responsibilidad namon bilang ginikanan, kung paano namon padakuon ang amon kabataan nga may respeto kag pagpalangga kag tudloan namon sa ilang maayo nga pamatasan. Ginapasalamatan ko gali ang amon lecturer halin sa population office nga kadtuan kami biskan malayo ang amon lugar kag dako gid nga bulig nga gintudloan kami parte sa responsible parenthood family planning. Dako gid nga bulig ang pagtudlo nila sa amon bilang isa ka membro sang IP community.